and sa tanan nagapamati subong sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon sa inyo katanan. Thank you so much, Councilor. I'd like to confirm, official na gid man nga kahapon do nag-kick off na ang Bacolodiat Festival? Yes, that is correct. No, actually kagapon, we were also there sa opening ceremony or opening programs ng aton nga Bacolodiat committee sa SM City Bacolod, in which nga gin-witness man naton ang pag-abri sang officially sang Bacolodiat 2024, and upod na naton dito ang mga board of directors ng Filipino-Chinese community naton or ang Chinese Chamber of Commerce naton diri sa Bacolod, and lain-lain nga Filipino-Chinese community man who were also there and present as well. As part of the preparations, konsihal, subong may ara kay may nakitaan nga mga structure no nga ginplasta na sa North Capitol Road. So we have already this road closure. Yes, that is correct. No, currently may ara isang temporary road closure sa North Capitol Road. Ongoing na ang pag-set up sang stage kag ang laylain nga mga tents no dito sa North Capitol Road. And by Wednesday, no, if I'm not mistaken, matamat naman sirado ang Lacson Street naton for the placement man sang aton nga mga canopies and tents no for the Bacolodiat Festival. Abot sila nga gali ka konsihal may ara gyapon dira sa mga baligya kung mga kiosko along Lacson. That is also correct. Na istorya naton kagapon si Bacolodiat Chairperson Sir John Stephen C. May ara sa Lacson Street sang inasal no laylain nga mga baligya such as inasal, seafood, and different kind of food no nga gina-cater naton or gina-offer naton diri sa Bacolod. And we also have the Chopsticks Alley. Amo naman niya ang mga Chinese food no ang authentic Chinese food na i-offer man during the Bacolodiat Festival, in which dira na da siya sa North Capitol Road ang aton nga Chopsticks Alley nga lain naman no different kind of food naman nga mas saboran naton. Usually siguro mga Chinese food gid ni no nga authentic gid. Yes, correct na action dyan. Kag I think do may ara na da siya ibutang nila. Bag-o naman isa, they will put there ang do bar hopping style na action dyan. Nag-tap sila tayo lain-lain natin ng mga bars diri sa Bacolod, in which nga ma-plastar man dito sa Bacolodiat festival site natin starting this Friday. Okay. So wala labot sina councilor sa mga food kiosks, sa mga authentic presentations ng culture sa mga Chinese. Ang aton na original or traditional nga mga street dancing nga ginakandak, ang aton mga lantern festival, would that still be part of the celebration? Yes, correct na siya action dyan. May ara kita sang festival street dance competition man sa Dalan Lacson Street like before. Kasi nagligad nga tuig wala from Mega World to NGC lang. So subok sa Lacson Street liwat pati gayunon ang street dance competition, in which may arang kita 6 or 7 no ka-entries rin sa lain nga mga performers man. That is for the street dancing, mga 7 ka mga performers. Pero sa ano yung councilor, sa lantern dance, the same nga number or mas damo? I think do mas damo, no? Kung di ko magsala, kay do ginpreparahan gini si John Stephen C. ang premyo as well, ginpreparahan na nila. Kag ang do ginpreparahan ginayo sa aton Bacolodiat committee subong kay nang wailabot na nag-increase sa budget halin sa city naghatag kag do they also want to redeem ang ilang kaugalingon kay last year do medyo nag-deficit ang aton Bacolodiat. So gusto man nila i-redeem ilang what they call this, ang ilang grupo para at least makaginansya naman sila subong nga tuig. Sa bagay, no? Labi na nga that's part of the Chinese culture, balang mentality, ng economic side, yung councilor, no? Nga kondo medyo takilid ng liga, dapat makabawi kita, something like that. Yes, that is correct. And istorya ko man si Sir John, gusto niya gid no nga
subong nga tuig ni maging successful man ang Bacolod Festival. Councilor, wala labot sa mga malls no kakabalog kita do subong niya mabatsagan na gid ang Chinese Chinese New Year nga essence or ang spirit. Ano ang aton nga mga tourism site or aton mga festival sites for this Bacolod Festival? Ang Lacson lang gid or still may other activity somewhere in Mega World? May ara sa subong activities man sa Mega World. May ara man kita sa aton nga mga malls. No, I think SM Bacolod may ara kita. So one of our festival sites. Mega World Bacol Upper East, no? But medyo nubo or gamay ni siya ang aton festival site sa Mega World Subong compared mo last year. And kung hindi ko magsala ang Ayala Malls as well, no, doon nag-support man ang Ayala Malls natin and isa man sa mga festival sites natin. Everyone is invited to join. Kaya kabalogin ta council ba sa Chinese New Year, Bacolod is one of a kind. No? Sa Iloilo, wala masyado event like this one. Pero Bacolod City is offering this type of activity. What's your invitation, councilor, sa tanan nga ito ni Matag Palamati? Ilabi na sa ibang mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Weekend ni, long weekend. Gini daw may chance. Sagi sila tanig nga makalibot-libot kag maka-experience man sang Bacolod la? Yes, sa tanan na pumuluyo sang Bacolod City. And not only Bacolod City, nasa bilog ng Negros Occidental, ginaimbitar kamunapon, magkari, kapalabuton nga Bacolod Festival 2024. Now, this celebration is, of course, made possible by the city of Bacolod, headed by Mayor Albi Benitez, yours truly, Councilor Jason Villarosa, Bacolod Festival coordinators natin. No, kag sa tanan nga Filipino-Chinese community naton nga way man untat bulig sa aton kag tanan nga pumuluyo sa Bacolod. This festival, I think first the only Chinese festival na ginapatigayon sa Negros Occidental. So karina sa Bacolod City. Sige. Councilor, thank you so much, good, and we hope for the best and the success sa Bacolod Festival celebration this year. Mayong hapon. Yes, mayong hapon kag maging salamat Action. Thank you so much. Action Reports Afternoon Edition. Today mga ka-aksyon nagsugod na ang pila ka mga preparasyon. Actually, may kick-off na gidman gid kahapon, it was confirmed. And then today may ara nakita ang structure nga makita naton sa North Capitol Road that is part of the preparation sa Bacolod Festival diri sa Bacolod City.